Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita nga dapat yung mahibaluan subong adlaw, ang amo ni kadulong sa inyo. Updatein ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag, yari na ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa Negros subong adlaw. Nagdangat na sa 6,000 ka mga trabahador ang nawadaan sa trabaho sa Western Visayas sa sininga pandemic sunod sa Doli Region 6. Construction sang highway nga magalabay sa Northern Negros Natural Park, wala nagapadayon sunod sa DNR Regional Executive Director. Anom katuig nga bata nga nasapuan patay sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod, positibo nga nahimuslan base sa autopsy report. Bagyo Pepito, magadala sa ulan sa Visayas. Kag, ibalon ang istorya sa likod sa nag-viral nga litrato sang bata nga nagasabat sa budjul samtang nagabaligya sang balot. Initanaan sa Digicast Negros 10. Sugod kita sa number 10, apat ka magkatapos ang New People's Army ang nagsungka sa otoridad. Sandig sa report ng 62nd Infantry Battalion, ang apat ang anay miyembro sa Komiteng Rehiyon Negros, Cebu, Bohol, Siquijor sang CPP-NPA. Sila nagsurrender sa militar kag sa PNP sa Biyernes sa Gihulngan City. Ilaman gin surrender sa otoridad ang duha ka caliber 38 revolver. Ang isa sa nagsurrender ang nagpanawagan pa sa iya mga anay kaupod nga magbalik sa sabak sang gobyerno kag sila makabenepisyo paagi sa Enhanced Comprehensive Integration Program o kun ICLIP nga programa sang gobyerno. Bulan sa Oktubre, apat na ka mga persona ang nagkalamatay bangod sa aksidente sa dalan kag napulo naman ang nagkalapilasan. Pinakauli ang tatlo ka mga persona nga sakay sa isa ka sports car nga nagsugod sa isa ka truck. Pero nga abala ang isa ka driver nga wala sang sala, gina-detain. Yari ang patag sa aton ni Martigo. Sunod-sunod ang mga kaso sang pagbungguanay sa mga salakyan o kun motorsiklo sa dalanon sang nagliligad nga simana kung sa diin may nagkalamatay. Ang permi nga pamangkot nga ginapreso ang driver nga wala man sang sala. Nangayo kita sang pagpaathag sa pamuno sang Traffic Management Unit sang Bacolod nga si Police Lieutenant Colonel Luisito Acebuche parte diri. Suno sa iya, kinahanglan nga dalon sa police station kag i-detain ang driver samtang ginahanda ang criminal case batok sa iya. May sala man siya o kun wala. Inibangod kun mapasakan ang kaso, ang fiskal o kun ang prosecutor amo na mismo ang magausisa kag makasiling kun bala may negligence o kun kapabayaan sa bahin sang driver. Sa Rules on Criminal Procedure, sa tion nga ginasuspetsuhan ng isa ka persona nga naghimo sang isa ka krimen, mahimo siya nga dakpon kag i-detain para mapasakaan sang kaso. Kasubong man ini sa ginhimo sa driver, kinahanglan siya anay nga i-detain samtang ginahanda ang kaso nga ipasaka batok sa iya. Sa sunod sang reglementary period o kun ang kalawigon sang oras sa pag-detain sa driver, kinahanglan nila nga mahingagaw nga mapasaka ang kaso nga reckless imprudence resulting in homicide bangod kun maglapaw sa reglementary period kag wala pa nila nakasuhan ang driver, dapat nila ini nga buy-an bangod kun hindi mahimo sila nga kasuhan sang arbitrary detention. Ang reglementary period para sa kaso nga reckless imprudence resulting to homicide ang 18 ka oras lamang. May mga tion man nga mayara sang amicable settlement o kun pag-areglohanay sa tunga sang driver kag sa pamilya sang napatay. Kung matabo ini, mahimo na nga mahilway ang driver bangod hindi na siya pagpasakaan sang kaso kundi bayra na lamang ang pamilya sang biktima sa mga galastuhon kag danyos. May nagasiling nga kung pigado, automatic nga nagakapreso ang driver. Bisan sino ka man kag kung anuman ang estado mo sa kabuhi, hindi ka excuse sa pagka-detain kay man ini ang nasaad sa aton nga layi. Pero depende na sa diskarte sang driver kung paano niya ini malutsan. Ang driver nga nasamaran man sa aksidente ang pwede idiretso sa ospital para magpabulong. Isa ini karason para ang driver hindi magdiretso sa police station. May mga tion naman nga ang driver sang salakyan nga nakabunggo o kunabungguan madeklarar nga naglain ang iya pamatyag para hindi siya ma-detain. Sa liwat, depende sa diskarte para malutsan ang layi. Sa liwat, kung mayara sang naaksidente kag may napatay, dapat nga i-detain gid o kung prisuhon ang driver, may sala man sa o kung wala, bangod ini ang nasandig sa aton nga layi kag hindi bangod kagustuhan sang bisan sin ulang.
Ako si Marty Go para sa Digicast Negros. Top 8 naman ang 6 katuig na bata nga nasapuan patay sa kilid sa kanal sa Barangay Vista Alegre sa syudad sa Bacolod. Positibo nga ginhimuslan ini base sa autopsy result. Suspect ang tuma naman nga nagahinulsol. Detalye sa report ni Marcian Luico. Lubos ang paghinulsol sang 24 anyos nga si Dexter Villawan sa iya ginubra sa 6 katuig nga bata nga babayi. Nasapuan ang lawas ng 6 katuig nga bata sa kilid sang Kalug, Huwebes ang gabi sa purok araw abada Sky Relocation Site sa Barangay Vista Alegre. Wala na sang pang-ibabaw nga panapton ng biktima sang masapuan. Sa investigasyon sang WCPD Bacolod, ang biktima ang nakita pa nga ginasabak-sabak sang sospek sa isa ka tipon-tipon kag matapos ang pila ka oras, nasapuan ang minor de edad nga nagahigda sa kilid sang Kalug. Patay na ini sang mag-abot sa ospital. Sa autopsy sa bangkay sang biktima, suno kay Police Lieutenant Arlene Torendon, positibo nga ginhimuslan ini ni Villawan. Tropical Depression Pepito, ginapaabot ng mga isa ka bagyo base sa weather bulletin sa Pag-asa. Nagapadulong sa direksyon nga west-northwestward ang bagyo nga may kadasigod nga 30 km per hour. Ini nagadala sa maximum sustained winds nga 45 km. Kag may pagmadlos nga tubtob 55 km per ora. Pila ka mga lugar sa eastern portion sang Isabela kag northern portion sang Aurora ang ginpaidalom na sang Pag-asa sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Ginapaabot nga magadala sang pag-ulan si Pepito sa pila ka bahin sa Visayas kag Mindanao kag magatuga sang mabalod nga kadagatan. Ginabulubanta magwa sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo sa Miyerkules. Para naman sa top 6, protest climb ang ginpatigayon para pamatukan ang ginatukod nga highway nga magalabay sa tunga sang kalasangan sa Northern Negros Natural Park. Pati obispo sa San Carlos ang nag-intra na sa panawagan. DNR 6 ang nagklaro nga mayara na sang cease and desist order para sa among nga proyekto. Yaring report ni Romeo Subaldo. Bisan mabunok ang ulan, wala ini makapugong sa mga katapos ng Green Alert Network Incorporated nga magpatigayon sa protest climb sa Barangay Patag sa Silay para ipanawagan nga untatan ang road construction nga proyekto nga magaangot sang dalan gikan Silay, Cadiz City kag Banwas ang Calatrava. Sunod sa presidente sang grupo nga si Todd Rusty Noel Desendario, ang amo nga proyekto ang magalabay sa Northern Negros Natural Park nga protektado sa idalom sang National Integrated Protected Area System o NIPAS. Ini ang gitukod nga lahi para pangapinan ang nagapabilin nga kalasangan. Ang aton nga krisis nga natin subong ang COVID-19. One of the factors nga gakakuha na yung mga AIDS, SARS, COVID, Ebola is due to anthropogenic actions or human factors like deforestation. So ginasulod kit ang aton nga lasang as well gaka-transfer ang mga virus nga so gaka-create kita new virus na gaka-batsagan naton subong. Bisan si Bishop Gerardo Alminaza sang Diocese of San Carlos, nagpanawagan man nga untatan ang among proyekto bangod makahalit ini sa mga watershed kag sa mga puloy-an sa mga endangered species sa isla sang Negros. Patag ni Department of Environment and Natural Resources Regional Director Francisco Milla, duha ka bulan na nagligad, may cease and desist order nga ginpapanaog para sa among proyekto para hindi makapadayon. Iya naman nga ginpatun-an sa Environment Management Bureau o kon EMB kag sa Legal Department sang DNR ang among road project. Meron din kaming cease and desist order. So may letter si Bishop. So naka-refer na yon sa dalawang concern EMB and sa legal para tingnan yon yung concern. Dugang pa niya, ang existing road project sadto pa amulang natagaan sang Environmental Compliance Certificate o kun ECC kag rehabilitation lang sang amo nga dalan ang ila ginahimo diri. Ang wala pa natagaan sang ECC amo ang pagsugpon sang amo nga highway. Ay yun yung unang dati ng merong road opening na rehab na covered na ng ECC. Okay? Ngayon meron silang pinopropose na yun nga yung Calatrava Road na gagawin, yun ang hindi pa, wala pa kasi hindi naman yun kasali doon sa una noon. Pero para sa Green Alert na grupo, hindi nila luyag nga matabo sa sini nga area ang natabo sa kalasangan sang Silay kag Don Salvador Benedicto kung sa diin may nagtuluhaw nga mga illegal structure. May chances gid nga matabo na nga mag-sprawling ang mga businesses. And they said nga
they will take care of it. But my question is, pa nga hindi na nila ma-take care ang illegal structure sa DSB, sa Patag. How confident are they to say that? Isa ka online petition ang ginahimo karon para hindi madayon ang mga proyekto. Kagsunod naman sa number 5, ang isa ka good news para sa mga health workers. Hindi na kamo pagkuwaan sa buwis. Hazard pay kag special risk allowance nga ila mabaton sa tion sa COVID-19 pandemic ang hindi na pagkuwaan sa buwis. Sadig sa revenue regulation yung pagkuha sa Bureau of Internal Revenue, wala na sang tax nga pagabatunon nga hazard pay kag special risk allowance sa mga pampubliko nga kag pribado nga mga medical kag health professionals. Hubalin sa bulan sa Pebrero, sila nga tuig tubtub nga yara sa idalom sa state of national emergency ang pungsod Pilipinas. Kabahin man sang among revenue regulation ang pagdala sang tax sa sweldo sa mga health workers o kung nalatnan sang COVID-19 o kung nagtaliwan samtang nagatrabaho sa tunga sang pandemya. Ang ini nga tax exemption ang kabahin sang ginpasar nga Bayanihan to Recover as One Act o kung Bayanihan 2. Ginpalawig ni Presidente Rodrigo Duterte ang state of national emergency tubtub sa bulan sa Setyembre sa barason nga tuig. Number 4 naman ang Secretary General sa United Negros Drivers and Operators Center o kun UNDOC nagareklamo sa ginaalagar pagpangharas sa iya sa pamuno sang Sectoral Concerns Office sang syudad. Ini kasunod sang iya nga pagtambong sa protest action sa mga vendors kontra sa surveillance targeted testing. Ang alegasyon ang ginhimutig naman. Yaring report. Tao nung nag-augment kita, basta isyu nga dapat bunuligan. Isa si Diego Malacad sa mga humulambal sa ginpatigayon sa pila ka mga vendors sa Libertad Public Market ang aksyon protesta kontra sa surveillance targeted testing sa tung Oktubre 10. Ini ang sunod sa iya nang rason sang pagpangharas sa iya sang pamuno sa Sectoral Concerns Office sa mga media reports. Sunod kay Malacad, gintudlo siya nga nagalabugay sa among hilikuton. Gusto na itong iklaroon, kung natandog na gani ang ekonomiya kag pagkaon sa aton nga mga sektor, matry din kita nga magpamatok, no? Ilabi na nga issue ni isang massive punta ni nga swabbing. So, pangklarohon ang aton kaya nahiyong pagkabulig ang tri-media nga wala kami nagalabugay sa panggoberno ni Mayor Bing. Paathag ni Malacad, ginimbitar lang siya nga maghambal kag antes paman ginsakdag ang rally. Gintipo nila ang mga vendors kag ginhaylo nga magupod sa ginaduso nga testing ugaling ilang ginhinyo ang paghatag dapat sang assistance kag pag-isolate o kung pag-quarantine sa mga ginswab. Kaya natabo ang mga natungdan ang gilayon man lamang ginpabalik obra. Pero ang mga akusasyon ang ginhimutig naman ni Ernesto Pineda, ang pamuno sa Sectoral Concerns Office. Buwelta ni Pineda, siya gani ang una nga ginharas. Ambot ko kay hindi siya, basta ang presensya yang atutusa sa rally, kabahin siya nga hindi siya magsugot nga ipaswab ang mga tao, kag hindi sila gusto nga ikandak namon ang surveillance testing. Ambot ko na ang pagtuon nila, pero ang result niya may 29 kabilog, no? Nga nagpositive. Kung may mga nagakwestiyon naman sang pamaagi angot sa pagpatuman sa surveillance targeted testing sa mga vendors, sunod kay Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical sa Emergency Operations Center, santo sa protocol ang ilang nga ginpatuman nga mga tikang. Ang mga vendors ginpangbahin-bahin o kung ginatawag nga pooled group. Ang mga nagpositibo lamang ang gin-isolate kag ang mga close contacts sa nagpositibo ang gin-swab kag ginpaidalom sa 14-day quarantine period. For example, back to work ako. I need to do swabbing. Nagpa-test ako. Pag test ko, nag-negative ako, pwede na kuya kalakat. Kaya that's part of surveillance. Pero kung close contact ka, kaya tumudugay ka mo nag-ubdanay, sa sila nag-positibo, miskan mag-negative pa imo result, tapuson mo ganyang 14 days na quarantine. Kaya kinanlan, mabalaan, may exposure ka sa ina mo. So tungkol sa exposure mo sa household, sinisa nag-positive din ang pasyente naton. So you have to be isolated para ma-monitor. Wala labot dirilu yagman ni Malacad nga sisaon sang konseho ang mga katuyuan sa Sectoral Concerns Office. Ginalegar man ni Malacad nga may pila ka mga stalls sa annex ng Libertad Market nga mismo ang nagapanag-iya mga empleyado sa syudad. Sunod kay Pineda, bukas siya sa anuman nga pagpangusisa. Pero ginklaro niya nga sa lain naman nga departamento bahin sa pagpanag-iya sa mga bloke sa merkado. Ginahaylo ni Konsehal Wilson Gamboa ang pagsulat sa grupo ni Malacad sa konseho agudto mahatagan atensyon ang reklamo.
I suggest you best write us because that will be the tomorrow. For record purposes, kung lumaka mo siguro nga nagprograma na binasa ako, ginapatol na nila, ginapatulog na nila, ginapatay nila. But at least the record should show later on na may mga limitations. Damlag pa nagpabutyag na si Konsehal Gamboa sa iyang pagpamatukman sa pagpaidalom sa testing sa mga vendors bangon sa Lucia, ini ang pag-usik lamang sa resources ng gobyerno sandig sa DOH memo nga hindi na kinahanglan ang mass testing kag ang mga vendors hindi man mga pasyente o kun healthcare worker nga may simptoma, mga grupo nga dapat i-prioritize sa testing. Kag top 3 subong nga hapon, 20 ka mga barangay sa Bacolod ang ginakabig sa karon nga COVID-free na. Base sa record sa Bacolod Emergency Operations Center, wala sang active cases sa subong ang barangay 4, 9, 11, 12, 13, 14 kag 15. Amuman ang barangay 20, 21, 23, 24, 25, 26, 27 kag 29. Pati na ang 31, 33, 36, 38 kag Punta Taytay. Kaso sa COVID-19 sa syudad. O kung mayara sa 29 ka mga bago nga kaso sa COVID-19 ang syudad, kani naglabot na sa 4,608 tanan ang mga kaso sa Bacolod. 624 diri ang active cases, 116 ang napatay kag 3,868 tanan ang recoveries. Ang number 2 ang 4 ka mga vendors na nagpositibo sa COVID-19 sa 347 nga ginpaidalom sa surveillance targeted testing. Sila ang ikaduha nga batch suno kay Ernesto Pineda, ang chief sa Market Coordinating and Monitoring Task Force. Ini sila ang na-isolate na. Damlag pa may 25 ka mga vendors nga nagpositibo sa COVID-19 testing sa 1,665 nga mga vendors nga gin-test sa unang nga batch. Suno kay Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical sa Emergency Operations Center o kun EOC sa kabilugan nga 2012 nga ginpailalom sa testing, 1.4% ang nangin positivity rate. Na-swab naman kag na-isolate ang mga nangin close contact sa mga nagpositibo. Kag, numero 1 sa mga balita sa mga adlaw, dagdangan na sa masobra 6,000 ka mga trabahador ang apektado kung nawadaan sa trabaho sa sininga panahon sa pandemya, base sa record sa Department of Labor and Employment sa Region 6. 1,376 ang nawadaan sang obra sa pagsirado sa 108 ka mga kumpanya, samtang 4,770 naman ang nakakasa trabaho bangod sa pagpamuhin sang empleyado sa bugos nga Region 6. Ini ang base sa data gikan sa Dole Region 6. Sa Negros Occidental kag sa Bacolod sa kabilugan, 2,518 ang nakakasa trabaho gikan sa 274 ka mga kumpanya. 1,113 ang nadulaan sang obra gikan sa 62 ka mga kumpanya nga nagpanirado, samtang 1,505 naman ang nakakasa trabaho bangod sa pagpamuhin man sang tawo sa 212 ka mga kumpanya o kun ulubrahan. Kalabanan sini sa ila gikan sa Administrative and Support Services Activity, Tourism Industry kag Manufacturing. Ginatunan pa sa Dole kung ano ang mahimo igahatag nga bulig sa mga nawad-an sang trabaho. Kag antes kita magtakop, kami may pampa-good vibes sa inyo. Yaring istorya sa isa ka balut vendor nga ang iyang photo ang nag-viral. Sabado nga adlaw para sa iban nga pamatanon, adlaw nga magpahuway kag mag-enjoy. Sa kaso sang 15 anyos nga si Julius Barbosa sang Victoria City, isa lamang ini ka normal nga adlaw. Las 3 ang hapon, masako na siya sa pagpreparar sang iya ginaalsada nga balot kag tinanok nga mani. Weekdays man o kun weekends, kinahanglan niya maghimakas para makabulig sa iyang mga ginikanan. Ini ang rason kung nga nag-viral ang ilitrato sa social media. Naga-answer siya sa module samtang nagabaligya sang balot. Ya, kwan ko to yagan, sir, sang module, ikabudlay. Oo, nga aman na pinsaran mo nga di ka mag-answer samtang gabaligya ka. Di kay kung mag-answer kami sa balay, magpuli na may belas 10. Oo. Aga namin ga kwan ugto na ga puli. Kapag bugtaw namon mangimos naman kami sang baligya namon. Di na tulog na kami na. Oo. Pagka aga makwan naman kami mabaligya. Oo. Hindi na mo mansiran. Hindi wala ka na tsimpo, balay wala ka na oras. Ang tsimpo mo lang samtang gabaligya. Oo.
Wala siya sang Facebook account. Ginpahibalo na lang sila sang iya tiya nga nag-viral nang iya litrato sa social media sa ginpost ni Vanessa Belonio. Ano pa eh? Nasa vlog sa ganin namon. Nga? May nag-picture pero wala ko yung nag-expect na mabiral siya. Dubali na nalipay lang bro kasi ko lang namin nag-picture kay Julius. So, po sa Facebook, doon mo lang na iya. Pero pagka buwas naman, ginakabala na kami doon nakapalibot na mo nga nakita ko na nila sa Facebook si Julius nag-viral. Suno kay Julius, kinahanglan niya maghimakas. Siya ang subang sa siyam ka mag-utod. Ang iya amay, isa ka tricycle driver, kagang iya naman iloy, nagalibod man sang balot. Tubtublas dya sang gabi sila nagalibod sang balot, kag pagkasunod ka adlaw, mapreparar naman liwat sang inog libod-liwat. Gani samtang nagabaligya na lang sang balot, amo ang panahon niya nga makatutok sa iya nga module. Hindi man kami magbaligya, yung subo man sa balay, yung may obra. Suno sa iloy ni Julius nga si Joy, sa lamharon niya pala nga edad, ginakahuyugan na ni Julius nga magbaligya para makabulig sa ilang nga pamilya. Pagka halis sa eskulahan, nagupod sa kay Tito, yan, mapod ko kay Tito, baligya. Pag puli, wala mo na, wala ka sa gyapo, no? Nagaligo na mo na, no? Nakita sa naman sa plaza, baligya na balot. Kabalugit siya, ma'am. Kabalo siya mag-iskada sa kabuhi nga bata. Oo. Ang ano lang, ang isa lang katri dalayang balot, ginansaya, isa katri nga balot, isa ka Pinoy, kag isa ka mani, ang ginansaya, daw mga lapit siya, lipay-lipay na sa. Baka natapos, kapri kag tinapay man. 15 pesos ang kuha nila sa kada bilog sang balot, ibaligya nila ini sa 18 pesos. Ang tricycle nga ila ginagamit, ginarentahan pa sang 20 pesos kada adlaw. Kung may guba, sila na mismo nagapakaayo. Kung kisa, kulang pang ila ginaganar sa isa kagabi para ipakaayo sa tricycle. Kayo? Kung may guba, kamo pa kayo. Sa ginakuhaan mo na sa balot, kamo ka walang bike. Kung may bike, kaya bigay mo. Maya tani eh, kuanda ng pwede man. Masapos na? Kay para wife lang. Balayran? Balayran. Handom ni Julius nga mangin isa ka pulis. Gani subong pa lang, ginahimo niya na ang tanan para makapadayon sa pag-eskwela. Wala siya makahibalo kung ano ang matabo sa palaabuton, pero ang importante suno sa iya nga subong pa lang, wala na siya nagapabaya para malabot niya ang iya nga mga handom. Kagamuyan to ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Sa panahon karon dapat may ihibalo ka sa nagakatabo sa imong nga palibot. Dapat patas kag eksakto ang mga impormasyon. Kami ang padayon nga magapangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtugwas, ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.